Pamati na ko sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa tuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Paagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan, sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom. Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akon mga luha.
Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kaniya. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, nakaistorya sa amon si Aisa bahin sa anak ni Tito Jerry. Apang ginpaandaman siya ni Nelly nga indi gid magpanugid bisan kay sino na hanugon sa amon ginhambalan. Sa pagpadayon ko pagit. Ang amay bala ni Max, may insurance man? Ay oo nung William. Mayo gani kuno kay ginpa-insured niya o galing matipok. Ano? Tuod na. Oh, nga daw sa hindi ka makapati, Miss Nelly. Abi mo bala? Nalipay ginaya si Madam nga nakapa-insured si Sir Jerry. Ginkwa ni Ma'am Gwen ang policy. Pagkatapos, ginpatay si Tito Jerry. Posible ayhan nga siya ang nagpatay kay Tito Jerry? May naisipan ako nga ideya. Ano ina? Makikita ako kay Tita Gwen. Bay, makikita ka? Ginpapatay ka na gani Hindi niya ako mapatay sa sulod sang iya panimalay. Ikaw basta magupod sa akon buwas ha? Makutso-kutso ka mo ni Dada, party sa akon. Hasta nga makakuha ka lang sa impormasyon, party kay Tita Gwen. Kuno abi, nagapangusisa lang ako party kay Max. Apang sugiran ko siya nga si Trining, amo nagsugid sa akon nga si Tito Jerry, ang amay ni Max. Kag mahimo nga, nervyuson siya. Kag kontak ko niya ang sniper. Kami ni Aisang masulod. Kag kamo William, Nelly, among masunod sa amo ni Aisa. Kag base ko nervyuson si Tita Gwen. Kag kontak ko niya ang sniper. Kag mas maayo, kung pakikkitaan niya inisang personal. Pero, kinanglan siguro may code name kita sa iya. Ano nga code name? Tawgo naton siya kay Black Widow. Black Widow? Naluyagan ko ang ngalan niya ina para kay Tita Gwen. Bisan pa nga, hindi kita sigurado nga siya ang nagpapatay sa iya 3 kabana. Wala makahibalo si Ma'am Gwen nga ginasunod naton sila. Kag magkaupod man kita ni nung William kag ni Miss Nelly. Aisa, ano nahambalan ninyo kainan ni Dada sang didto sa balay ni Tita Gwen?
Siling ni Dada, boyfriend ko no ni Ma'am Gwen ang driver. Ano? Ginpahalin ko no ni Ma'am Gwen ang iya nga driver. Kay tigulang na. Kag amo na ang nagbulos. Si Lucas. Gwapo inang si Lucas. Kag nakita siya ni Dada nga nagsaylo sa kwarto ni Ma'am Gwen. Amo gali? Ba, ang cellphone ko nagring. Si Nelly. Hello? Nelly? Hello, Eli. Ari na kami sa kalan-an yung kaladtuan naton. Kag nakita na namon diri ang auto ni Madam Gwen nga nakapark diri. Hala, si Arthur oh. Nakita namon nga nagasulod sa kalan-an. Basi kung si Madam Gwen ang iya tabuon diri. Ili, hindi ka na lang anay manaog sa auto ha. Ako na lang ang masulod sa kalan-an. Nelly, kilala ka ni Tita Gwen kag ni Arthur. Nagsiling si William. Nga siya na lang kuno ang masulod. Bangod hindi siya kilala ni Ma'am Gwen. Okay. Apang silingon mo si William nga maghalong siya, ha? William, anong nabatian mo sa paghabalanay ni Tita Gwen kag ni Arthur? Wala ko mabatian gid ang tanan. Bagod madamos ang tao eh. Basta may nahangpan ako sa paghambalanay nila. Ang nahangpan ko dito ang mga nag-back out ng utod mo kay patay na si Max. Wala ka na sang problema. Kag si Ma'am Gwen hindi magpasugot. Apang ginbayaan sa sang utod mo. Salamat, William. Nelly, dala pa uli sa balay si Isaac kasi William. Makikita ako kay Arthur. Hindi ayhan delikado. Hindi kita sure kung ano gid ang plano ni Arthur. Wala siya sang labot diri. Kinahanglan ni ako nga buhi kag hindi patay. Nagpalapit ko kung tanis ako. Sa baylo nga ginapagamumong kabuhi mo sa pinte nga to. Apang believe ako sa imo. Hamak mo? Naka-stage ka sang robbery. Tapos hindi ako makabati. Nakaibalo ako sang tanan sang magkadto sa akon ang mga investigador. Do hindi ako makabati nga ikaw galing may kahimuan sad to. Kaga makatilingala kun nga gintugyan mong painting sa isa ka galeri. Nga pariho lang sad to. May utang ka sa akon, Ili. Amo man inang gusto mo, hindi bala? Wala mo ginkoripon ang tanan ko nga propiedad. Bangod lang sa akon. Kundi, gusto mo lang nga mamanipular ako. Sa din pa ako makadto kung wala na sa akon ang tanan. Hindi bala? Sa akon big brother nga si Arthur? Gusto mo ako nga kontrolon. Gusto mo nga masalig ako sa imo sa rason nga hindi ko maluyagan. Arthur, mag-utod kita. Makabatas ka nga magbuhat sina sa akon. Palangga ko ikaw, Arthur, bilang utod. I love you, Ili. Handa ako magpakamatay para sa iyo. Apang salain na, Arthur. Hindi inasala para sa akon. Sa din ba na kita maghalin? Kay Adan kag Eva, siling sang Biblia. Sa single cell, siling sang science. Sa ano na magsala? Hindi ako ang unang nga tao nga nagbatyag sini. May mga hari nga nagpakasal sa ila utod. May mga rayna nga nagpakasal sa ila mga anak. Wala ako nagasapak sa mga science. Wala ako nagapalangga sa amo sina nga pamaagi. Nga hindi mo ko pagatagan sang chance. Agod pa matud-an nga husto ako. Untati na ina Arthur, palihog. Palangga ko ikaw bilang utod.
Gani untatin ang kabuangan ini. Para na lang kay Tita Miranda. Apang kinahanglan mo ako. Oo! Kinahanglan ko ikaw. Apang kinahanglan mo man ako. Wala mo bala ini naisipan? Kung ano kasakit ini para sa imo, Iloy? Madulaan ka sang balay. Kinahanglan mo ako. Okay lang. Mangin iya naman ini sang gobyerno. Sinong mabaton sa imo sa trabaho? Makahibalo ako magpangita. Sugiri ako. Ano ang ginhambala ninyo ni Tita Gwen? Anong labot mo dira? Magpa-therapy ka. Kay sugiran ko ikaw. Nagpakikita ako kay Arthur. Kagin pamangkot ko siya kung anong ilagin hambala ni Tita Gwen. Apang ginpamilit lang niyang iabalatyagon sa akon. Sa pagpadayon ko pagit. May isugid ako sa imo, Miss Eli. Ano inaaysa? Kaina. Dabatian ko nga nag-aaway si William kag ang iya girlfriend sa Italy. Ha? Nga Naakig ko no ini. Kay ginbaton sang iloy ni William ang ginhatag mo nga bag nga Louis Vuitton. Amo gali. Kag amo ina ang ginhimo nga balibad ni Diana nga nagabulig si William sa imo. Kay ginhatagan mo sang bag si mother. Anong natabo? Nabatian mong tanan? Kag napapati mo siya? Napilitan ako sa pagsugid sa matuod. Naginbuligan ko ikaw. Kag bisan isugid pa niya ako sa pulis. Kag madakpan ako. Piliton ko gyapon nga buligan ka. Kag ginatagan niya ako sang ultimatum. Mapauli siya. Kag mapakasal na kami. Kag anong pamatod mo? Ambot. Wala ko makaibalo kung anong ipamatod ko. William, nakahibalo ako nga wala ka sang pilian sa amon nga duha. Nakahibalo ka nga nagahigugma ako sa imo, William. Kag nakahibalo ako nga ginahigugma mo man ako. Apang nakompromiso ka kay Diana. Kag kung gusto ko nga kuhaon ka kay Diana, mahimo ko, William. Apang may gusto ako nga sobra pa dira. Ikaw, William. Tanawang palibot sang balay nga ini. Nalibutan ako sang malahalon nga mga gamit. Nga ginbakal sang akon mga ginikanan para sa akon. Ang buot silingon, hindi ako magpasugot nga makaangkon sang butang nga mino sa akon panulog. Amo man sa akon paghikugma. Hindi ako maluyag nga makita ka nga nagatulok sa akon nga masubo. Nga ang katunga sang panulok mo ato kay Diana. Luyag ko nga maghigugma ka sa akon. Kag malipayon ka dira. Isa lang ang kasing-kasing mo, William. Kag hindi ako magpasimpala dira. Ang gusto ko, ako lang ang ara dira. Ako lang isang ara dira. Amo inang gusto ko. Kag wala na sang iban. Hindi ko ikaw pagpilito nga magpili. Bangod hindi ako true or false. Higugma ako nga wala na sang pamangkot. Miss? Ari ang pulis?
Ari sa telepono, oh. Abe, hello, good evening. Hello, ma'am. Si Corporal Tubal ini. Update ko lang kamo sa kaso ni Max. Nasugilanon kong iloy ni Max. Apang sang may nambitan si Mr. Barido, naakig siya. Sa mga pulis? Kay Mrs. Barido. Nagsiling siya nga... Umiro niya si Mrs. Barido sa pagpatay kay Mr. Barido. Paano kuno ginpatay si Mr. Baredo? Ginpabayaan lang kuno nila nga mapatay sa allergy. Agod niya makuha ang insurance. Gani ginpabayaan ni Mrs. Barido si Mr. Barido nga mapatay na lang. Kakumplot niya si Max nga kuhaon sa farm si Mr. Barido. Nagsuno sa kay Max, ang suhol sinisaya, amo ikaw, Miss Ili. Pero nagapanginwala si Trini nga may labot siya sa pagkadulas ang painting. Nagahulat na lang gani kami sang search warrant eh. Sige ma'am, balitaan ko na lang o galing ikaw sang iban pa nga development. Sige sir, salamat gid. Aisa, ibalik paliyog ang telepono. Oo, Miss Ellie. William, kung mag-amo sini, masolbar naton ang krimen nga wala sang iban nga nakahibalo. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum.